komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Talbay sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman ang mapalanggan naman tagpalabati, Region Wide, mga palagag kita sa labing isa ka oras, 14 minutos, karon nga adlaw, Huwebes, Petsa, 19. Sa Huwebes naman, nga edisyon sa inyo silinga palatuntunan, sa kadandang liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa katon silinga news team, aton silinga mga correspondent, sa liwat na Manila silinga pagdurong sa pinaka-ulihi labas. Natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton silinga Kapolisan Central, Southern Cag, Northern Negros. Of course, ang aton silinga mata kadulungan oras ang kagabiyo ng aton silinga patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat himulsuhan, amat-amat kapag dalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz ka responder back to back sa aton nga piloto, the return of the comeback. Was-was Koromay, Aria lang Kormais, importante wailang Malaysia, Aksyon Papang, Nixon Tahom. Aton man sila pagbantay sang pinakaulihiman nga mga balita, update sa national, international party gihapon sa balita COVID-19. Ang aton silingan news center sa Action Radio Bacolod, ginaman ni Action An Defensor, back to back kay Action Ed Raboso. Opdan bagita sa aton sininga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nalmar Badera, back up diri sa aton sininga IT expert J.M. Baikin, transmitter sa Control Tower dito sa Barangay Talog, Siyudad sang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacana, sang Batang Suay, back to back Security Guard Rene Cordova.
Sa kinanda ng inyo, sinalagat ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang unang bahay sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagalimpyo, bulig, babakod kag nagabalansi sang sistema sa aton lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, ang sobra man nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. More information, ikaayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Inyo lang pakitaon si Dr. Crespin Hico. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo, ikaayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang inyong mga bayan sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang Santon kag Mangosteen. Nagapanubo ini sang anxiety, ganihimuon nga adlaw-adlaw inom kita. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa mga ginatawag lang nga sleep disorder, problema sa tulog, o kung ginatawag lang nga gina-insomnia ka, para ginisa mo. Gani hindi pagkalimti sa pagpadulong sa grocery, hindi magkalipat listaha para hindi ka malipat. Tandaan di ginangalan Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Ang inyong mga portion sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sa Santon Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson, Santon Plus Herbal Oil na. Mga katol-katol, skin allergy, skin diseases, mag-Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal, Santon Plus Herbal Oil. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:52 na. May nabilin pa kita nga bali 8 minutos. Antes kita magaungot sa takna nga alas 10. Antes sa observation report sa atong siri nga patrol, 2 Crosswind Patrol. Antes man sa mga report giga sa atong siri nga mga correspondent. Daw na idokar na gid man ang tao, no? Sumugod nga gin-implementar ang curfew for all, kabahin sang aton sining ginatawag nga community quarantine. Ang tao doon natila na gidman kag naga-learn man kami nagatuon man. Kati based sa observation sa aton sining Bacolod City Police Director Police Colonel Henry Biñas, daw nag-reduce amat-amat ang volume sa mga salakyan nga nagapagwa, especially nga nagapasulod sa city proper sang Bacolod, nga ginagyan ng aton sining tawag nga check-up operation borders. Sa dindra nagapatay kayo sang check-up ang aton sining mga kapulisan
sa mga nagapasulod nga salakyan, pribado man o kon pampubliko. Now, sumugod buwas nga adlaw, ipatuman ang ginatawag nga no ID, no entry policy. So, hopefully, sundo lang sa atong siningang kapulisan, ha? Ang ila sining mando sa sining no ID, no entry sa syudad sa Bacolod sa nagapagwa sulod sa aton sining syudad. Kinanglan ko nagatrabaho ka sa isa ka kompanya, sa isa diri ka kundi man nga parte sa Bacolod, kinanglanon nga may ID ka, kag kinanglanon nga may way labot sa imong nga personal ID, nalan ID sa company mo, isang ginaobrahan mo, or if not, may mga papeles kadaan nga ipreparar para just in case nga mag inspection ang kapulisan natin mahapos na kag madali lang ang pag-standby nyo sa mga ginahimo nga check-up operation sa atong sinikapulisan. No? Sa muna pinaka-importante, valid ID ang kinanghanon. Kung hindi ka taga Bacolod, mamangkot kinang pulis sa imo, di ka makadto Bacolod, anong purpose mo sa Bacolod? Muna bla? Sa muna mga basic question nga mabatian nyo kang ipamangkot sa inyo sa atong sinikapulisan sa mga check-up operation nga ginahimo. Especially, nga sugod mo sa adlaw Marso 20, ipatuma na ang ining no ID, no entry policy gwa sulod sa syudad sang Bacolod. Nagusto talang kaklaruhon karawag kagabi, bukod amo, iblas ang nagapamangkot, nga may lockdown sa Bacolod. Why lockdown ang Bacolod, ha? Why lockdown ang Bacolod? Amo na pinakaklaro. Bisa sino sa ato ka pamangkot, sir, may lockdown buwas? May lockdown ang Bacolod, Di pa italong kita sa tawag ng community quarantine. Musilikon, kung pwede pa lang, huwag ka mas importante kakatuan sa Bacolod, much better nga magpahuway ka na lang sa sulod sang balay mo. O yung aton nga mga senior citizens ba nga nagapamati, palihog lang sa aton nga mga senior citizens, palihog lang. Hindi na ka mo magwa pa sa balay nyo, ka maglagaw, ha? Kaya ni mga senior citizens naton, amo niyang borinabol sa kwan, sa ginatawag nga coronavirus disease. Sila ginayang dali tapikan, kag sila ginayang dali dapuan sang disease. Ha? Kaya may mga edad na, ang ilab lang resistensya. Ibala ko naman kung may edad ka na, especially kung may mga balatian ka, balatian mo, halimbawa, high blood ka, diabetic ka, may balatian ka sa baga, may sakit ka sa korason, may mga hypertension ka, o mga senior citizens na palihog lang, ha? Hindi na kita pa magwa-guwa sa balay ta. Ay may maglagaw pa pala kundi pa nga malaparahi sa Bacolod. Kay kamo nga mga senior citizens, mahapos kamo tapikan sang coronavirus disease. So much better nga kung wala ka mo kadto importante kag emergency, suguan lang inyo nga mga apos dao, kabataan nyo, suguan ko may ilihog ka mga backgrounds downtown, pero ikaw nga may edad na, hindi na halakara nagay pakarandadi kag walda-walda sa Bacolod. Isa pa, laruhon ta, huwag sang kabaturan ang nagalagaw nga report nga masira ang pila ka merkados Bacolod, boy, ni mga tao ni kung sa mapalapta balita bala, ni mga fake news bala. Hindi ka mo din magpati. Wayas ang kwan, wayas ang merkado sa Bacolod nga magpanirabwas. May mga malls diri sa Bacolod nga may adjustment sa ila sining mall hours. In fact, may mga ari diri baligyaan sa Bacolod nga magasira gid gani good for 1 month mo. Ay sa kabula man niragi sila ya. Pero may mga malls diri sa Bacolod nga may adjustment sa oras sa ila sining malling, plus nga posible ang magabukas sa mga malls nga balaligyaan, supermarket lang, kag mga butika. Kag iban padara nga importante nga masamig na himo sa aton nga mga kauturan, mga pagbayad nyo dira sa mga billings nyo, sa Sineco, sa Basiwa, etc. Bukas na da sila sa sulod sang malls. Magbaluwas dira ang mga kalanan. Why na ginapahanugutan nga buksan sa sulod sang malls, mga supermarket nila, ang mga basic mga ginabakal tada,
No, mo na permi ang makitaan mo sa aton malls. So mo nang gusto ta nga ipalabot sa aton sini nga matag palamati para nga hindi ka mo magsala-sala. Bokay naman nagsala-sala kina. Naging agaw sila kag nagginutok sila sa isaman ka mall sa Bacolod. Nagpanic buying, huy! Hindi ka mahala ka panic buying, ba? Matcha ko siya daw katapusan na sa kalibutan nga nagasala-sala ka mo sa pamalaklon. Hindi ka mahala ka sala-sala sa pamalaklon kay wais ang balaligyaan nga magsira, especially ni mga malls bala. Ay lang mga supermarket, hindi niya magsira. Hindi ka mahala ka panic kag hindi ka mahala ka biris. Hindi ka mahala ka palak-palak nga magpamalaklon damo. Then nablang matcha ko sa inyo, do ka tapusan na sang kalibutan nga ginagawa mo bakal pagkaon damo. Hindi ka mo magpanik, hindi ka mo magpakulba na. Kaya mo pala kung kaysa nagadugang sang balatian yung halaka mo ka panik, kag halaka mo ka pulok-pulok. Relax bala, relax. Para hindi ka mamalito sa balita, kag hindi ka mamasahan sa balita, nga piki, mati ka mo di sa Action Radio, Action GM, di ba? Diri ka mo pamati sa Action Radio. Kay diri yung balita, wala palso. Lunsay kamaturan ng balita, diri. Ha? Hindi ka mo niya magpati-pati sa mga social media na nga nagalapta. O may impact iligabi, may nagalapta mga balita nga kuno buwas, ang tara ka taxi sa Bacolod, hindi na magbiyahe. Huwag nakamaturan. O, kaya kuno may isa ka taxi nga nasakyan ang kilala namon, especialmente Action Radio, ha? Sa Action Marlon. Nakasakay siya ka taxi, sila sa taxi driver, hindi wala nakamatura, kaya nakontak natin kay na si Colonel Henry Binyas, na sir wala kamatura na, ngang taxi tanan sa Bacolod, boss, di magbiyahe, why kamatura na, ha? Ang balita, nga, mauntat ang biyahe sa taxi, boss. Mga taxi driver, oy, biyahe ka mo, boss, ha? Ang pulis wala nagadumiloy sa inyo, nga hindi ka mo magbiyahe sa syudad sang Bacolod. Dalilagid kay may breaking news ta sa linya naton si Police Colonel Valeros ato sa Provincial Director angot ini sa pagdakop sa kay Felix Alejo, no, sa confirmation sa linya naton with Colonel Valeros. Colonel, magandang gabi po. Magandang gabi po at magandang gabi rin po sa lahat ng mga tagapakinig. Yes, Colonel, how true nga ang report na nahuli na si Felix Alejo? Yes, opo, hawak na po namin siya ngayon at atin po muna siyang ibabalik sa Mambukal kasi po siya ay considered as PUM, person under monitoring. So, hindi mo natin siya pwedeng ilagay sa detention cell sapagkat baka naman kung may dala siyang virus, kung infected siya, hindi naman mag-spread dito sa detention cell. Okay, so kuan muna, Mambukal muna ang pupuntahan niya, Colonel? Yes, Mambukal muna po. Pero definitely, bukas papailan po namin siya ng kaso. Anong possible case kay palata siya, Colonel? Papailan po natin ng violation ng Article 151, disobedience to person in authority. Dahil? So, yung isa is Republic Act 1133-2. Okay. So, dalawang kaso ang isampa sa kanya. Opo. Oh, Colonel, anong nangyari? Bakit kuwan siya? Nga nagpalagyo sa Colonel? Dumaan siya sa tabi ng hindi siya, sa dami nila, 90 sila, hindi, kukunti lang yun na yung nagbabantay doon na hindi siya masyado na monitor. Okay. Siguro, bang busy yung mga staff na nandoon ay nakasalisi at nakaalis bigla. Okay. So, saan siya nahuli, Colonel? Dito po sa may Camellia sa Barangay Bata. Oho. Sino yung pinupuntahan niya dyan, Colonel? Yung pong bahay niya, taga rito po siya, nandito po yung asawa niya, kaya
sinabihan din po natin yung asawa niya as considered as PUM at sinabihan po natin na mag-self-quarantine siya sa kanyang bahay. Okay. So, yung asawa niya, yung mga pamilya niya, nandoon sa loob ng bahay, Colonel? Opo. Walang resistance sa part ng suspect, Colonel? Wala naman po at pagdating ko po ay sumama naman po agad siya. Okay. So, sa ngayon, dadali ito sa Samambukal Resort, Colonel? Yes, on the way kami, babalik namin siya doon at kailangan mag-quarantine muna siya ng yung mandatory quarantine Okay. na 12 days. So, paano na-trace natin yung whereabout niya, Colonel? So, nag-post po tayo sa Facebook page at katulong din po natin si board member Gamboa at marami po mga netizen ang nagbibigay ng information kaya agad po nating na-trace ang kanyang eksaktong lugar. Okay, so it's good to note nga marami pa lang yung mga kababayan natin na tumutulong sa ganitong mga insidente at sa kakaso, Colonel. Opo, at sa ganitong klase po ng crisis ay dapat po tayo magkaisa at magtulungan. Okay. With that note, Colonel Valero, salamat kin sa imo sining at Times Action Radio and congratulations. Maraming salamat po. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay, there you have it. Si Police Colonel Valero sa ato sa Provincial Director sa motor nadakpagi man sa balaya sa barangay Mandalagan si Felix Alihano. Munang iya ngalan kay guro may mga ngalan bilang nagpulo parehas sa Action GM. Balo ko kasi hindi pagi mabitar mong may tao gid nga parehas sa ngalan, may kaparehas ko nga ngalan ganing Eric Magbanwa mo. Ugaling ang middle name naglain lang, no? So congratulations so muna. Naka-eskapo sa to sa mga nagalabot o sa kuha ka nagpadulong to action mga 80 to sa kabilog no sa Kamambukal. Nakapangita ni siya Chimpo kagligwa nga maka-exit. Namo to nga ginapangitan sa pulis naton. Dito sila nakalambot gali sa kuan, pulis gali sa balay di sa may Mandalaga no. Salamat din sa mga netizens naton, sa mga kauturan nato nga nagabulig hatag informasyon kung nga ang kadali lang nga madakpan kag maaresto ining si Felix Alihano nga ginasuspitsahan na base no. Anyway tigina check pa ini sa aton pulis. Base bala may nakitaan sa iyang indikasyon nga may COVID-19 siya no, pero tina subject for examination kay ang plano ni PD sa aton interview bago lagid sa iya una na batian diri sa Action Radio, sa Action Night Patrol nga dalon to siya balik sa bahin sang Mambukal no para nga ma-check up ang ini nga persona nga sa 80 sila kabilog more or less kapangita tsansa nga naka ekskerda. Dali lagi kami plus report ng patrol. Flash report sa patrol with Action John Diaz. John, please come in. Actually, may gabi kag sa totalan nga mga kaakson ang patrol karon live nag-report sa kalugar. Diri sa sunod sang Bacolod miangot ini sa isa kalalaki bilang nakabungko Action Rex. Action Rex. Sa isa diri ka tricycle driver no nagamaneho sa tricycle abi ning sa kalalaki. Ang suspektado naka-drive sa single nga motorsiklo. Okay. Posible lalong po wala siguro sa illegal nga droga. Inaksa pagkatumba sa salakyan ulay droga mo nagtuyo nga magpalagyo. Apang mga tao sa palibot damo lahat dito sa nadakpan sang mga pumuluyo kag na-control sa atong nag-responde nga pulis. Okay. Pagrekisa dire ba may na-recover si action nga pagtikramo mga kwarta ko naman 3,200 sinon 20 ini dire. Wala labot sila may ara pag illegal nga droga. Uy. May isa diri ka bulto nga illegal drugs. Okay. May duwa ka palaba ining illegal nga droga. Ang na-recover diri naman sa iyang possession kag control. Ang kinagala sa gindala diri sa police station kay hindi mo sa bypass operation la. May tutor nga na-recover pag illegal kag isa inig
Very small heat-sealed transparent plastic sachet ang ginasuspetsuan shabu. Okay. Na persona ginkilala diri kay John Datrek Diasis. Okay. Or James Datrek Diasis, 31 anyos, sa barangay, o barangay Kalumangan, sa siyudad sang Bago. Ang ginamalayan ng single motor, ginbilin niya ni Kunodra sa na-aksidentihan niya pa sa may Gonzaga, wala sa barangay 26. Alejo Gidman, Felix Alejo Gidman. Actually, Yes, action dyan, please proceed. yes, actually, reklamo mo to ang nadakpan diri siya, kagkaroon na rin siya sa may area sang police station number 4. Ang pagkatako sa iya sa kaso na yung traffic accident. Una traffic accident, Okay. kaya nabungguan niya tong senior citizen na. Ano ba tabok sa dalan? Aga man yung tricycad, inikuno, skilid sa dalan. Anong salakyan ng hindi na action dyan? Single nga motor ginadala sang suspect. Okay. Nabungguan niya ining tricycad. Oo. So, ang hit and run. Oh yes, hit and run sa tani. Oo, tapos? Nalagkay sa palibot, dra sa area sang Puro Gonzaga, bala, sa may barangay 26, damo-damo man sa mga pumuloy sa palibot dito, pagpalagyo ya, ginalagas sa aksyonerek ka mga pumuloy, nadakpan. Kag na-recoveran sang illegal nga droga nga ini, no? Okay. Kinatip pa natin pilang estimated market value for the more or less, mga 5 grams ini siya, based on DDB value madlagan, magkaroon mga 40,000 ka pesos ini. Aminado, mas ako nung iya ini, kaya linis sa barangay Dumanan, ang alleged siya, ginatag ko na siya sa isa niya ka-amigo, ining illegal nga droga. Okay. Pamangkot na sa naton, dalon niya kunok sa rek sa may syudad sang Bago ini. Tingnan siya ko sa mga pulis, kinamor ka pinanawag siya cellphone la, mga mer ko nun eh. Mga ano? Mga mer, customer. Customer. Mer in short, para postmer, si customer niyang gina-check niya. Okay. Kung ako po sa pwede bandolo, sinon, 50 taon, kag 20 hondri ang mga recovery. Basi mga binta niya na siya nga ginbaligya ya? Posible, no? Baga isang polis nga nakadakop siya, basi ko ito ilagbaligya, ini bala. Di mala, siya ka nag-aksidente, sa kawasa aksidente, wasa tinamdakpan. Ang makipag ito, kung ay siya nagulag, no? Ay siya nag-gios-gios, Ate sabi. probisan pa iirikisahong ka maghapon sang pulis na. Gani man sa bagay, no? Ang isa sa mga nakatag, dili sa po sa to, kung nga man nadakpan na siya, nga may kagdiskubrihan nga may droga, inatungod sa pagkabunggo ito sa tigulang to. Oo, kung ay sa kabunggo, tani. Kung sa talaga kabunggo, huwag sa tani dakpan. Gani, no? Kag huwag sa madiskubrihan nga may dala sa kanyang sabu. Oliver Sobrian. Ara na sa? Sino Ara nga na sa, sir? Si Arthur lang kabunggo? Arasa? Ano mga kabunggo to lang? Ang may drugs? Ara na sa, sir? Check ko sabi. Check sabi? Nga nagpulo palagyo pa sa iya yan? Di na to si, ano to, Gina? Siya sino to nakabunggo, gani ka, Gina? Tulog sa? Oo, tulog-tulog na sa. Tulog-tulog siya ha? Oo, sige. Mudla yung tao nga pukaw mo tulog-tulog lang mo. Ay, sir, gani man gabi, sir. Sino na? Gani, sir, Umukan. Si Major Umukan. Oo. Mano na lang kung kamusta. Sir, so far, kamusta? Sa ring curfew, sir. So, madamo sa lawayon, wala man. Mayong gabi sa tanan ka pala mati na sa inyong station, sir. Actually, yung subong, mag-start tayo ng implementation ng sang curfew. So, last night, mga more than 40 ang na-arrest natin, yung mga pasaway pa rin. So, maybe, hopefully, mga ano na sila, cooperate na sila sa this evening. Kasi kung hindi sila mag-cooperate, huhulihin na naman natin. Oo. Sir, ito, sir, ang lalaki, sir, na ulihan. May sabot, sir, no? Yung sa accident ay hina. Yes, sir. Nandun sa loob, sir. Okay. Pero anong possible case kaya yun, sir? Actually, dalawa ang profile natin na kaysa kanya dyan, yung sa illegal position sa particular section 11 sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At tapos yung ang ano niya, ang reckless imprudent resulting to physical injury and damage to property. Kumusta sa nalalong ba siya? Sir, kanina hindi naman. Actually, sir, hindi man siya. Possible, maybe nakagamit din. Saka yun, that's why ang iyang perception dun sa pagdadrive niya, hindi niya nakita yung tricycle. So that's why mabungguan niya. Okay. Sir, katuang ko na ng curfew. Usually din sila kakadakpan. So yung kagabi itong madakpan. Anong mga lugar? Anong mga sitwasyon? Actually, sir, halin siya gainom. Tapos ang iba na tapos inom kasi galagaw pa. Sa mga daan, that's why yun yung kahit tanungin mo, alam nila may curfew na rin, pero yun na nga ang iba parang bangag din, hindi na bangag ng alak o bangag ng drugs pa rin. So, yung iba naman,
sasabihin na uwi na ako, una rin daw, uwi na rin. Pagkatapos, pagbalik namin, andun na naman sila. So, talagang ano natin, napipilitan tayo na dalhin na lang sila kasi yun na nga, binibigyan natin sila una ng leeway but still, matigas talaga ang ulo para naman talaga yan sa kanila. So, para malaman na nila talaga na totoo ito, na hindi tayo nagbibiro. So that's why hinuli na natin. Supposedly, papailan na natin ang kaso yan based doon sa executive order na gin-issue ni Mayor, Mayor Bing. But binigyan natin muna sila ng consideration. For this time, talagang papailan natin kaso, yung mahuhuli na siguro. So for tonight, kung sino mahuli, may case na talaga ipapile. Yun ang sir ang gagawin natin sir para at least malaman talaga nila na hindi tayo nagbibiro. Na talagang in-implement natin yung executive order with regards to particular doon sa Corte. Sabi doon, 40 plus, 40 plus. 40 plus, no? Yes, sir. Yung tingin ko to. Actually, sa gutok talaga kung gusto nila yung nanginginig ngayon, kung hindi pa rin mag-cooperate para ma-experience nila yung ang silda na talagang nakatayo na lang. Oo. Kasi sabi, diba? Oo, isa, hindi ka na makaupo kaya talagang tayo ka hanggang umaga. Ano oras sila sinadakpan ko raw? Ang iba, umpisa tayo, naghuli talaga is 11 na kay 10:30. Ang ginagawa pa rin natin, ini-inform sila at the same time kinabukasan na talagang totohanin na ipapailan sila ng kaso. So, pero yung iba talaga, ayaw. Hanggang ang 1 o'clock tayo, actually, nag-iikot pa rin tayo. Still meron pa rin pasaway, so that's hinuli na natin. So, reminders final po sa dito po sa Station 4, Station 30 po, sir. Yes, sir. Thank you very much for the opportunity. Actually, yung lahat tayo dito ngayon is prone tayo doon sa virus natin na tinatawag na COVID-19. So, ito lahat is ang ginagawa ng government para sa atin lahat. So, hindi ito po na ginagawa lang ito for personal. So, this is the government strategy para makontain natin ang mga virus nga possible nga andito na ngayon kasi wala pa tayo nga isang testing kit. So ito yung mga procedures na ginagawa ng government para maprotekto na natin bawat isa sa atin, particular yung mga bata na hindi na dapat nila palabasin mga minor natin mga bata kahit saang lugar para doon na maiwasan na talaga ang spread out ng COVID natin na yan, sir. So yun, hiningi natin yung cooperation kay para lahat ito sa inyo. So kami even the frontliners, particular the media, at saka yung police natin, other mga nurses natin, doctors, still andito kami sa labas dahil sa inyo. So please lang, stay at home. Kasi kami na bahala dito sa labas. Sa labas. Yes, sir. Sir, thank you, sir, mayang gabi. Mayang gabi na sir, thank you. Sir, thank you. Action, boss, thank you. Sir, action, kamatihan si Police Major Renante Humukana. Eh, gano'n sa daga, gatulog-tulog siya? Why instruct sa mga police pag-abot ko timing? Ang suspect pala? Ang suspect sulod diho gibutangan niya kamot sang tabon. Tulog-tulog daw may balik ko na kamot ang sa ibang mga priso. Anong paano sa dak? Parang ginmab na siya sa mga bystander? Oo, wala man gusto ko maging sakit o kastigo, mga pulis. Sa maging gapos, ka mga pumuluyo, sa area, sa barangay 26, kaya ang nanabungguan niya, tigulang, at taga-drama ba, tikilala mo sa tanan, tingin mo nilang sir, kinigilan nilang control, para hindi naman kapalagyo. Kaya tibur-tibur na kadako nga lalaki, kita mo naman sa picture ya, dakoon nga lalaki, man na nagsurerek, kagdo kon persado, gibla. Kaya mo nang natabo diri siya, alas mong sulod ng selda, ang police station number 4, ang surerek, kaga, ang sitwasyon diri karon gilamang na gabi. Okay. Flash report gikan sa Batol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sa lutod sa Action na sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Ayo, salamat kinaksyon, John Diaz sa flash report. Traffic accident na kadto sa pagka-recover sang droga. Aba, tindi malas, to. Kay kung waya madarasa ang tigulang nga nagabisikleta, waya mo si kubrihan nga may bit-bit sa gali, sang droga, kag binandol-baldol, nga kwarta. Ba, malas ka lang. Muslim lang ati, may mga chimpo, giman nga ang di buinas, hindi nag-upod si mo. Kung magabot ang chimpo nga di malason ka, dara kagid, kag mabalda. Tiara gid, nagabot kitang chimpo nga di malas siya.
Kung ito madalasa ka mabungguan to kag ma-sideswipe to ang senior citizen nga tricycle driver, way madakpan siya, kag way madiskubrihan nga madalasa gliya nga droga kag binaldol, bandol nga kwarta nga ginapatihan, posible bintayan na sa pagbaligya sang Shabu. May mga drug paraphernalias pa, may mga tutor pa mo. Siguro may labot bigyan gagamit pa. Now, gusto lang i-correct ni Police Colonel Valeros. Ang una niya mga palayag to, kag-aram na gani actually sa nga Facebook account, ang ngalan nga Felix Alihano. So gusto lang i-correct ni Provincial Director Colonel Valeros nga hindi Alejo, hindi Alihano, kundi Alejo. Ha? Klarohon ta, ang ngalan nga Felix Alihano halin ina nga information sa Provincial Director sang Negros Occidental Provincial Police Office, even ara na gani sa Facebook account ni Colonel Valeros. Ang ngalan nga Felix Alihano. So gusto lang i-correct ni Colonel Valeros nga hindi Alihano kundi Alejo. Kung nagwagi ba rin sa hamon ng balita, hindi kami na naghimo-imo sa ngalan, kundi ang nag-confirm sila permiro si Colonel Valeros. That's why, napagi sila nga waragwagan sa sila nga programa, gusto lang i-correct ni Colonel Valeros nga hindi Alihano kundi Aliho. Amo nang gusto nga iklaro ni Colonel Valeros. Kasi ang iyagin sulat sa Facebook account niya, naging relay man sa Aksyon Radio, Felix Alihano mong gali mo ya Felix Alejo. So again klarohon ko ang ngalan nga Felix Alihano hindi ina nagalin diri samon, kundi halin ina nga ngalan sa kay Colonel Valeros. That's why nga karon nga gabi after sa interview ta nga radakpan ining suspect ging klaro ya nga hindi Felix Alihano kundi Felix Alejo. May nagtawag ng SB member sang kwan, City Councilor sa Sipalay, kunogay pakahuyan na pamilya. Hindi man guro sira. Amo na gani nga ging correct ni Colonel Valeros ang una yang pagatag informasyon sa Aksyon Radio, ging correct na nga hindi gali Alihano kundi Alejo. Okay? Do kami padikigan mo ba? Di ka mamaki, Councilor. Kaya kung may nagagwak iba nga balita diri sa amon, kag ngalan ang source na paintsindihon ta ka kapabalon ta ka halin ina kay Colonel Valeros. Daw babahi na dangkwan ang City Councilor sa Sipalay nga nagapiledo Alihano. Okay. So kung nagapamati dira si Councilor Alihano sa Sipalay, Madam, hindi ba ko pagkigan diha? Kung may dapat kakigan, ang akigan mo si Colonel Valeros, ang Provincial Director, kay siya na ang nag-relay sa ngalan na Felix Alihano. Hindi kami naghimo-imo sa balita na hindi kami naghimo-imo sa ngalan, kundi ang nagpahatag sila sa ngalan sa amon, no less than ang Provincial Director. Kag-ara man na sa FB, sa Facebook ni Colonel Valeros, ang ngalan nga Felix Alihano. That's why katapos ko interview bago lang kay Colonel Valeros, nagtawag sa liwat, kag nagpahibalo, kag incorrect ya nga sininya, hindi ina Felix Alihano, kundi Felix Alejo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ang ating interview sa kay Police Colonel Valeros, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto yung libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes? Upod sa iladikalidad nga mga medical doctors, katuin nyo lang, pamasarin nyo lang, Dalalakson GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Nadraman mismo sa Life Extension Clinic Babakal, ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3.
Ang vitamin D3 amo ni sabali ang produkto sang Life Extension Clinic. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga botika, ilabi na sa tarang nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-505-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari. Danalakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:24 na. May gabi nila kamay na pag-monitor sa kay Kumari ko, Cheryl Anlap Tayhupon. Mads, may gabi na sa imo Kagmay lang paurok-urok na. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Sa kay Ludi Christopher Redfield, totoo ninyo paurok-urok pamati sa Aksyon Night Patrol Program Amo man si Bon Carlo Di Paula, may gabi Bon Carlo Di Paula. Ken Di Paula sa Barangay Kabug. Watching from Nueva Ecija, si NL Bangiles Antonio. Si Jonalyn Sevilla Pineda, monitor man sa ato, no? Oy, IPM, ang basura sa kwano, sa Florenceville, wala niya makwa. Amat-amat naman na bukid-bukid, oh. O pilang nakadlaw, tatlo nakadlaw ay makuha ng basura. IPM, Florenceville, panukoy yung basura nyo, ay makwada. Kaya pamati sa ito ng mga taga-Hinigarano, Tamiya ko lang lang akong utod, si Cap Gary Alihano, ang konsihal da sa Sipalay. Okay. Utod guro ni Cap Gary Alihano, ang konsihal da sa Sipalay. Ito siguro salamat kay John Rose Rolgab. Cherry Duario Cherry Nonoy Duario and Kids may gabi Sa Ecuador, monitor sa aton si Judy Florentino. Si former Barangay Kapitan Iman Rectra, nagamonitor sa aton kagbilog yung pamilya. Kap, may gabi dira sa imo. Sa kay Tens Suarez Gui King, may gabi. Sa kay Franz kay Bal Romel, Mami Bibings from Bahrain. Sa kay Armel Jaga. Good evening man sa imo, honorable paring Action Eric. Kabalo si Marie Cyril ba? Dumahuya man ta. Mami Elsa Berita kag si Bradjit Dilag tutubok noy ka paurok-urok ito Sa Zone 9 Talisay City, si Junior Amudya. Sa Morsia, Pamilya Hingko, kapamatigil siling ni Sophia X5. Regent Pearl Alihis, upod ko Mrs. Kwasi Merla, siling ni John Wade Rock. Joel Comla, sa Saudi Arabia, lantaw sa ato live. Great ko la Pamilya Magallanes sa Barangay Kabog, Puro Cruzal, from Victor Magallanes, General Santos City. From Manila, araman si Richard Isplitaw, kapaurok-urok yun. Sa Kasya 2, ara si Barbarian Sokita, ginatamihan yung mga taga-purok, Akasya Barangay 2, Pahanokoy. Toto Eugene Gabuat Sr., may gabida, no? Toto Eugene Gabuat Sr. and family. Nelson Taho, may gabi. Antonio Martin Carmona, good evening. Ara sa Alcobar Kingdom, Saudi Arabia, Roger Rio Jr. Kag sa Singapore, si Irok Kwai Kong. Good evening. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sige, check na naman report na gikan sa atong sining mga correspondent. May gabi dira sa kay Sami Camacho. Tamiya lang mga Camacho, pamili sa La Carlota City. Stay safe lang kamo kuno da. Si Tens Juarez Gui King parok-urok ito.
si Jose Serra Gayapa Raman, si Rani Mayo Mirabueño, watching from Lasalville, Mansilingan, sa Morsia, Pamilya de la Torre, Barangay Minoyan Morsia, Tamya Kamoni, Babes de la Torre. Ayos, ang ibang karoon naman kay mahina ang kalaban. Check ang report ni Aksyon Roger Gotiv. Live report gikan sa Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aris Aksyon Roger Gotiv. Line number 2 sa report. Aksyon Roger, good evening. Pasok. Yes, Action Reg, may gabi sa mga aksyon sa pila ka mga balita man at madulo si Matineon diri sa bahin sa syudad sa Cadiz, Action Reg. Parahin sa gihapon ang ginapatigan sa mga katapo na moderesang CDRRMO bilang membro man sa Interagency Task Force ang COVID-19 ang pag-disinfect sa tanan ng mga dalanon Action Reg gamit ang bagong teknolohiya ning tanker gid mismo sang fire truck sa ang CDRMO kag sa mga may dako nga machine nga sa diin daw halog ang tao guro na kon kadako tama sa buho yam lang among nagabuga sa mga disinfectant nga chemical sa diin agot precautionary measures sa kada gabi gid ang pag libot gid sa mga mayor nga di lang mayor nga dalanon tanan nga mga dalanon na samtang katulog ang mga tao sila yan nagawailan dugay naglibot nagalabay man di sa akot kaya kung minsan palapit na sila aksyonere daw malataw mo daw may nagahagong kaya ang makinasang ginagamit nila nga machine nagahagong na siya way labot sa andar sa fire truck nga posible mo na siya ginasublan sina isang liquid nga disinfectant siya mo na ginaspray sa palibot so grabe man kasi mo na daw masilya to kasi ang aton singa gobernador sa syudad sa Cadiz siya at seryoso ginaksonere kagod nga punggan ang posible nga biktima sining COVID-19 o kung ining coronavirus nga sa subong COVID-free sa yapon ang syudad sa Cadiz pisar nga may 365 ka mga PUM may 5 ka mga PUI o person under investigation nari sa syudad sa Cadiz Action Rega. Tao inadlaw nagpagwa naman sa isa ka executive order ni executive order number 10 na ini number 010 ang implementing rules and guidelines o kon IRR kang executive order number 8 atong sa curfew sa tanan nga citizen, minor, adults kag senior citizen sa syudad sa Cadiz subong man ang ginpatigayon nga ang kaundan man sa mga executive order number 8 sa naligan lang adlaw ang pagsira sa mga establishment commercial na tanan nga mga tawag sini ining mga malls dire, recreation establishment, community center, convenience store, restaurant kag iban pa mga commercial area sa diin hasta lang alas 7 ang kinahanglan magpasira sila kay man pag alas 8 kag hasta alas 4 sa alas 8 sa gabi amo ni siya ang curfew hour nga dapat nga wala na sa may sige na katakat pa sa mga dalanon sa syudad sa Cadiz ang ara na lang ang CDRRMO nga nagapang disinfect kag mga kapulisan nga nagsakay sa mga patrol car sa mga motor sa patrol car nila o kung salakyan nga sa diyan mo nagapang saway gapang saway kag subong man mag implement sini tao ang aton diri nga evaluan nga si ang section o kung ang executive order number 010 amo ining implementing rules and guideline kag nakita naton sa sini nga may mga penalidad actionerek no nga penalidad ini sa sini nga pag-implement sa report nga turumaton sa pila ka mga penalidad at least ma-aware man nga aton sini nga mga tagpalaman sila binigay ng mga taga syudad sa Cadiz
ari ang corresponding penalty kag matabo ko manakpan. Ang mga ara sa adults o 18 anyos pataas, first offense, i-detain sila until nga ma-left ang oras sa ang curfew. Silingon, na makagwa sila sa kapulisan alas 4:01. Okay. Kaya alas 4 matapos mo. Ang second offense naman, i-detain sila sa siling curfew hour. Hasta matapos, may community service pa nga 15 oras. Dason, luwas nga may community service mo paninlo sila sa 15 oras kumplituhon nila, mabayan pa sa mortlang 1,000 ka pesos. Sa third offense naman, detinado siya sa curfew hour kag may community service nga 30 oras, Okay. 30 ka oras, mabayan pa siya sang penalidad nga 2,000 ka pesos. Sa third offense, kasi daw kabatingilan na ginili magamona mo. Now, sa mga minor de edad naman, nubo sa 18, ang first offense naman, i-custody sila, no? I-custody sila sa kapulisan within the curfew hour. Okay. Kaya sa second offense naman, i-custody sila within the curfew hour, pero may 15 oras naman nga community service, plus may counseling sila sa DSWD. Okay. Sa third offense naman, detain sila o kung custody sila within curfew hours kag may 40 ka oras nga community works. Okay. Plus pag yun may counseling upod na ang ila ginikanan sa DSWD. Sa mga business establishment naman nga mga bayular, sa first offense 1,000 ang multa, sa second offense 3,000 ka pesos, sa third offense kansilahon ang iya business permit kag hindi na siya pwede makanegosyo pa hasta sano. Amo na ang mga implementing rules, no, and regulation nga ari sa sining executive order number 010. Now, subong nga gabi aksionerek nag-upor kita sa kapulisan kag nagalibot timing may ara gid nga nanakpan. Nanakpan ini aksionerek tungod kay ini siya ang nag-violar gid tungod nga nagpatigayon ini sang iya sining operation sang computeran alas 8:40 na ang takla sa gabi. Okay. So, tungod sining aksionerek tigin dakop ini nga computeran nga dakpan sa akto, di katatlo kadlaw subong, abot na kami minor pa to isa kabilog. Diyos. Kag may ginakop aksionerek nga duha tanan ka mga persona kalakip na ang tag-iya sa sining computeran. Las 8:40 sa pagrubing sa kapulisan na tikma ining isa ka computeran. Okay. Sa may Proctonggoy Barangay, Zone 6, Ciudad San Cadiz, kag ginaparigyan ni Mrs. Carmelita Regalado, legal ang edad, kag residente sa mga lugar. Opot na dahil Police Corporal Cleo Tenerife, kag subogman sa mga kapulisan, nasapuan ang sabit ko nga computeran nga sa mga oras ang implementasyon na sang curfew, nagabukas pa, kag may duwa ka mga persona nga ginpadalaman sa kapulisan na Mosanday, John Badillas, 26 anyos ng edad, El Jan Chulugo, 25 anyos, kag ang isa ka minor de edad nga residente tanan sa mga lugar. Wow. So bangod sini, amo ni sila aksionerek ang masampulan sa sining unang adlaw sa pag-implement sining implementing rules and regulation na naga-supply sang Executive Order number 008 sa curfew, ang ining Executive Order number 010. Diyos. So, may nasampulan tayon. Pwede man nato sa pulisan, libot mo. Sus. Para lang aksionerek nga matagaan man seguridad ang pumuluyo. Gati mo na. Gen-check na to sining gabi, alas 8:20. Ang STL Center, kati duha na kagabi ang pag-implement sa tong tinariktan nga Martes, dason kahapon Merkules,
sa curfew, sila yan so wala lang sila. Wow. Daton, ang ila daya, ang mga dalano ay natawo, pero ila center, ay grabe ka naman mo ba so wala man sila ga-observe sang social distancing, Gali. wala man sila sang alcohol, wala man sila sang footbath nga dapat tapakan natin magsulod sa ilang center. Ang botsilingon nga wala gid sila daw did malagid nila ya ang COVID-19 nga precautionary measures sang local government ay importante sila yung kwartal lang gid nila nga maisip bala vulnerable sila katama bansada sila kay man tiga house to house na sila ya kag mga sila nga patagka pagkatapos sa sunerek madaho na sila sa kwarta masyado katama na delikado kag kabudlay pero wala sila sa precautionary measures pero kay nasa ngagal interview naton si Police Lieutenant Colonel Robert Mancito siya payag nga iya dalon sa ilang meeting sa Intelligence Task Force ang mga concern kag I believe nga amo na ni ang sabat dining implementing rules and regulation nga nag-igo karon sa nagkalalakpan sining gabi sa isa ka computeran action ereka. Dahil mo rin nga ito mga dulong report, mga balita ka, mga informasyon, gikan diri sunod sa Cadiz medyo ang mga dragko, mading mga establishment sa amon action erek masiraman tungod kay daw wala na gid man sa may nagasulod may-ari din sa establishment nga food chain gano'n nga ga-operate man 24 hours ang ilas ni nga mga bligya ang ilas ni mga stocks kay masira sila tigin pa utang nila sila mga tao daton gitagaan nila sa supply sa bugas sila mga tao and then for further notice ang guro ang ilangay mo on para nga tao ko naman tao nila liwat ko magbukas na muna daw may mga ari pag hindi ka plano man mga establishment nga masira sila kaya daw wala na magitmay nagasulod wala to na lang nila kon magbalik na sa normal action direct pero ang merkado bukas siya ang mga supermarket bukas man nga pwede kikuhaan sa mga supply mga basic commodities nga kinanglanon sa mga pumuluyo. So tamo na ang atos madulong nga report mga balita gikan direksyonan sa Cadiz sa sineman nga mga tinion sa diin nag-observe kita sa mga precautionary measures implementation sa tagsa ka local government unit dere medyo malinong ang syudad sa Cadiz ito sa kagabi bangod man sa sininga crisis action ereka. Oras sa balita, oras sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! Salamat kay Aksyon Radyo Goteb live report gikan sa bahin sang Northern Negros Cadiz PNP Connection. Police report na Aksyon na Roger Gotib ginatulong sa inyo sa kaluman sang Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang timplada kag suwabe ang sabor. Nagabulig ini panubos ang kolesterol. Iti ang soya balonggay Santons ara gid sa Santon Plus Coffee Mix. Amo ni siya bali nagabulig panubo sang bad cholesterol tungod sang protein sa kada timpla mo sang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na. May bulong ka pa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! Alis sa report na aksyon na Roger Gotib live report gikan sa may syudad sang Cadiz. May balos man nga report ato sa nga San Carlos PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Aksyon! May patrol! Field report! Yari nga ito sa San Carlos PNP Connection Action. Stephen Cresquito sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa karoon ang sitwasyon sa San Carlos
nga sa diin nagpatawag sa isang press conference kagina mga alas 2 ang hapon si Mayor Rene Gustilo upod man niya ang duha ka mga doctors ang head sang San Carlos City Hospital nga si Dr. Dr. Archilis Ponferrada kag si Dr. Arnel Lawrence Portuguese ang City Health ang atong City Health Officer dire mismo sa siyudad sa San Carlos nga sa diin ginpahayag ni butyag ni Mayor Gustilo nga strikto nagkaroon ng pag-implementar sang pagpasunod sa mga hindi residente dire mismo sa siyudad sa San Carlos sila binakon magaling ini sila sa Oriental kag diri sa Bacolod kag diri man sa may Calatrava nga side. So tatlo ini ka mga entry points sa siyudad sa San Carlos nga sunod pa sa Camille tungod sa sining medyo nagadugang o nagalala ang sitwasyon sa COVID-19 ang San Carlos kay hindi nagid magpasulod sa hindi taga diri. Kaya binakon wala sila sang mga importante nga tuyo pareho sa may aspeto sa medical doktor o kon ang pagbakal sang bulong or ibang tagit nga bagay or kalanon. So case to case basis nga pwede kita sila sa gihapon. Abang ko na wala sila sang tuyo diri sa syudad so hindi gid sila pwede nga makasulod. Kag so far ang problema isa sa problema sa pagkamera ni Gustilo nga ining social distancing. Kay may ara sa gihapon nga mga tricycle drivers, sa balhabal drivers o ibang mga pedicab drivers o jeepney drivers nga sa gihapon wala gina-acknowledge ining social distancing. So iyan nagkaroon ginanduan ng atong kapulisan nga tapos sa traffic kag ang ibang tagit nga ini o kun law enforcement team nga gintahasan na sa karon nga kinahanglan gid nga i-implementar nga ining social distancing. Kag ang isa pa amo ang gitahasan ang mga barangay health workers nga magpadayon sa pagmonitor labi na sa ilang mga barangay para konsinto pagid ka ang mabalan nga mga PUM o ini nga persons under monitoring kag ang persons under under investigation of PUI. Sa karon ginpakita sa ato ni Mayor Rene Gustilo kag ni Dr. Ponferrada kag ni Dr. Portuguese ang ang isolation area o ini nga sa Julio Ledesma National High School kag ginpapaspasan gid ini Action Eric sa paobran na sa karon kag lapit na ini mahuman may ara nga maka-accommodate ini sang pulo ka mga rooms o may napulo ka patient ilabi na kon ini sila under persons under monitoring kag ang mga doctors lounge kag ini man ang nurses lounge kasi din may ara na nga naga-duty nga mga nurses 24 hours kag mga doktor para mag-attain kon if ever nga may aragid mabalaan nga mangin positibo. Kag nag-meeting na ang council nga magabakal sa mga equipment nga kinahanglanon para ini sa ining isolation area nga diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Kag naka-purchase naman ang aton nga city government sang kapin more than 30,000 worth nga mga face mask kag may mga nag-donate man nga mga pribado sa mga kompanya sa aton nga local government hulig para sa mga frontliners sa aton nga mga nurses kag mga doctors. So ang isa pa Action Eric nga ang ining pagpreparasyon kag kung ano ang ining ordinansa nga gipasa ni Mayor Gustilo iya gid ni tanan nga sa karon stricto gid ang ini nga pag-implementar para nga mapalayo nga wala sing may biktima or ini nga mangin positibo sa COVID-19 kay everyday may ara naman nga 266 na ang among PUM dire nga kag sunod pa kay Dr. Portuguese nga may ara naman siguro ginamotor additional nga another 14. So 266 kay may 14 karon nga additional pagit Action Eric. So amo ina kagina ang isa sa gindugang press conference ni Mayor Gustilo kag ang aton nga mga doctors para sa pagpahibalo kag nagapangayo man sang bulig ang aton nga mayor nga buligan sang mga media para mapaddapat o mapahibalo ang publiko sa mga dapat nila pagahimuon kung ano ang ordinansa nga dapat tumanon gid. Ang dugang panaton Action Eric na isa ka insidente nga natabo diri kagina right after sa press conference nakabaton dito sa isang katawag kag isa ka 15 anyos nga minor de edad nga iya ginbuno ang iya nga utod mismo. So natabo ini Action Eric dira sa may Phase 3 Barangay Rizal San Carlos City Orban
Phase 3 Urban, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental, nga siin ang nabiktima sa sining pagpamuno sang manghod. Manghod ini magutod no ang biktima amo si J.R. Conteveros, 21 anyos ini, kag residente sa nasambit naton nga lugar, kagang iya manghod nga hindi lang nato pangalan tungod 15 anyos lamang ini nga minor de edad. Simple lang, Action Eric, ang natabo nga pagpamuno, kundi ang away lamang tungod lang sa pahamot, no ba? Amoy ini natabo kag Action Eric nga tungod lang sa pahamot, kag nairita ining manghod sa magulang, dayon nga nagkuha ini sang kutsilyo kag gibuno ini. Maayo lang nga swerte kay nagkalikaw ang magulang kag nakapanagang ini. So sa dalunggan lamang na igo, kay kun wala kuno naliog gid siya sa iya manghod. So gilayon nga gidala sa San Carlos City Hospital ang ining magulang, ang biktima, kag ginlapata ginatagan ni sa medical attention. Kag ang manghod willing ang iyang tatay o ginikanan nga ipag-undergo ini sa DSWD tungod minor de edad. So amoy na ang isa man ka insidente karon nga natabo. So gindala si kustudiya sang DSWD ining manghod nga naghimo sang amo nga krimen sa iya magulang. So okay naman sa mayong kondisyon na karon ang magulang tungod nga hindi gid fatal no ang pagkaigo sini sa iya nga dalunggan. So amo lamang in action Eric, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid, Aksyon Stephen Presquito, live report gikan sa Northern Negros, San Carlos PNP Connection. Ang balita ni Aksyon Stephen Presquito ginadurong sa iyo sa karawan sang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar adlaw-adlaw sa DTX 500 capsule kay may-ari ini tatlo ka mga anti-diabetic properties, quarantine nga nagapanubos ang glucose, vicin nga nagakontrolar sa imo sining blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Sa mga diabetiko may mga diabetes kay balatian, para gini sa inyo DTX 500 capsule. Tumar kita adlaw-adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ali sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, report gikan sa Central Negros. Line number 1, Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Percival Villamor. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Vehicular accident nga nag-transfer alas 4 sang aga kaina Marso 19, 2020 sa corner Jimbasa Street, Barangay 3, Poblasyon, La Carlota City. Involved dire ang duha ka single nga motor kag ini ginamaniyo ni Jefferson Army de la Torre. Army de la Torre, 24 anyos, kag upod sila nga backride nga ang iya Iloy nga ginkilala sa kay Perlita Army de la Torre, 73 anyos, pumuloyo sa Hacienda Perlo, La Carlota, Honda TMX 125, kag ang driver sini si Armando Amson Ipidoy, 55 anyos. Armando Amson Epidoy, 55 anyos, ka isa ini siya ka security guard, kag ang iya man nga backride nga ginkilala sa kay Arlen Amson Epidoy. Arlen Amson Epidoy, 23 anyos, kag ini sila pumuloyo sang sitio Breeding Lagranga, La Carlota City. Sa pag-investigar sa atong traffic police, ini si Jefferson Acciona Eric dead on arrival sa pagdala sang aton rescue unit. Ari pamati naton ang tingog ni Deputy Saldes ang Chief Police ang La Carlota sa pag-interview sa Action Radio Bacolod.
kasi paano ko sa nagpagamati sa action radio, no? Sa mga alas 4:47 kagay nasa kagahon sa Barangay 3, Mabilis Street, Tragaluta City. May according to the investigation of our traffic investigator, no? Na Bicol 1, display nga ang aton nga motorcycle na sa opposite lane because sa kasigaw sa suga. Ako inaako sa nag-impaksa sa vehicle ko. Tingog niya Deputy Chief sa Lakaluta City nga ang driver sa Motorstar dead on arrival naging kilala sa kay Jefferson Army Dila Torre. May mabilang sa kay Honorable Kapitan Chadferia kag Honorable Jeffrey sa Tanta sang Barangay Robles. Riktamente kita nga nawalan report diri sa siyudad sang Lakaluta para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Percival Villamor. Balita ng Action Percival Villamor live report. Gikan sa Santa Negros, La Carlota, PNP Correctional Giradero naman sa inyo sa karawan sang Santon Plaza Balso. May anti-diabetic kapadibensa sa mga germs, viruses, kag bakterya. Santon Plaza Balso, epektibo batok sa mga katrol-katrol, rikis, punggo, darab-up, ringworms, kaspa body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plaza Balso, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Alis sa report ng Aksyon Percival Villamor, may balos mga report sa aksyon, Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. Aksyon Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi, please kabin. Action Eric, ngayong gabi, ngayong gabi sa pagpalamati sa Action Radio Bacolod. Ang report ka madala sa sining tinion, may kang tanan ini sa ginpatigayon na pag-raid kay na sa mga katapo sa Sipalay City Police Stations under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Boy Sabando. Bawa mo na niyang panahon subong ginadidian na ang magtipon-tipon sang tawo, no? Bago sa sining executive order nga ipapanaog sang mayor sa siyudad sang Sipalay ni Mayor Maria Gina Montijo Lizares, bawal na gani ang bisan sa mga kalanaan gani magtipon-tipon, bawal na kinahanglan may 1 meter gid nga distance sa kada isa, no? Sa mga customer nga nagakaon sa mga kalanaan la. Of course, bawal gid ang bulang. Ano pag kami nagpatigayong kaina siyang bulang, no? Sa Barangay 3 Action Eric. That's why nga pagkabalos sa atong mga kapulisan, ilang nga gidsulod ang lugar nga kung sabihin may bulang, no? Ayun, natigayon na madakpan sa atong mga kapulisan ang patigayon sa bulang, no? Mga alas 4 taknaki na siyang hapon, nadakpan sa aton mga pulis ining si Rogelio Pilario Ibillarin, 54 anyos ang edad. May asawa kay pumuloyo sa Purok 3, Barangay 3, Sipalay City, Negros Occidental. Pinakuha siya silang posisyon ng control ang manok na inugbulang, no? May ara pa ni Action Eric sang bulang na natakod, no? Kag na-recover sa lugar nga kung sa diin gipatigayon ining bulang, isa ka patay nga manok, bihag o kung napirdi na, nakasultada na siya, isa kasultada, ikaduha na kung tani ito sa magabot ang aton mga pulis, kag natigayon nga nadakop ining si Rogelio Pilario Ibillarin. Ang ibang nga mga naga-intra bulang nagdinalagan, yawan paglagas sa mga pulis, nasulod sa mga kanipaan, wala na madakpan. Isa lang gid ang nadakpan, no? Ining si Rogelio Pilario Ibillarin nga sa karon yaran na-detain sa custodial facility sang Sipalay Police Station.
Sa pihat na bahin na Action Eric, hugot sa karon ang pagbantay no sa mga entry points sang siyudad sang Sipalay, ilabi na gidra sa naghalin sa Kabangkalan o Bacolod. Hindi ka di basta-basta na makasulod sa karon no. Pangitaan ikaw sang ID kag kadamo sa gina-question sa imo antes ka makasulod no. Di kung hindi ka taga Sipalay kag wala ka sang opisyal nga katuyuan sa imo pagkadto dire, hindi agad makasulod no. Hindi agad dire makasulod. I-kuan ko lang, i-report ko lang dugang atong parte kahapon sa pila ka mga foreigner nga nag-attempt na magsulod dire sa siyudad sang Sipalay. Mayo lang gani kaya intercept sila sang mga tawo sang City Hall no. Ang ara sa checkpoint bang ibi nila to aksyon na Eric na wala sila magdugang pasulod dire. Ang isa nagsakay sa Ceres, ang iba nagsakay sa taxi, kag ang iba sa atong gisakyan nila nga ang ilang ginhalilang gali nga pungsod isa lang. Tapos ang ilang kadtuan dire sa Sipalay, isa man ka resort no. Di mo na mayo lang kay intercept ini sila, gin-explikaran kag ginpabalik na sa ila sila nga ginhalinan. Wala isla ginpasugtan nga makatiner dire sa Sipalay bangod man may ara executive order nga nagadumid na sa karon ginayo ining mga tagiya sa resort nga hindi sila magbaton sa mga guest no. Wala anay booking bangod luyag naton proteksyonan, protektahan, dipinsahan ang siyudad sa Sipalay nga hindi masudlan sang hindi taga dire kay basi kung wala kita makasiguro carrier ini sa sining COVID-19 o kung ining coronavirus. Ang report kato madalas sa sining tinaon sa gyapon direkta kita nga nagapalayag dire sa area of responsibility dire sa siyudad sa Sipalay. Sa gyapon ini ang inyong kaaksyon. Aksyon no ni De La Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay aksyon Nonoy De La Cruz, may gabidira kay Maninoy Maing, kay Maninoy Chari Salvacion, nagapaurok-urok pa. Si Kagawad Joe Perez sa Panta, kag Barangay Kapitan Chad Peria sa Barangay Robles, nagapaurok-urok man. Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Mga Tamis Boys, Felix Gar, Ala Navales, Boy Dayo, nagapaurok-urok ipamati sa Aksyon Night Patrol program. Tamya ko nila si Jonas Alidino. Jonas Alidino kag Aser sang Barangay 3. Alin kay Aksyon Papang Nixon Tahom ang panamyaw. Kay Manong Mario kay Manang Linda de Verde Prado da sa Florenceville, Pahanokoy. Sa kay Roming Guanson dira sa Barangay Banago. Hong Kong ara si Jailin Liante. Tamya ko lang dira si Hirondeo. Alin kay Glyza Ablas. Pamilya Magbanwa from Crossing La Carlota, Rhea Noquera Matcha Magbanwa. Pamilya ko dira sa Barangay Kapatagan, Talisay City, Kapawa kag Taunil family kag sa ako ni Subo family sa Manapla. Alin kay RG Roberto Lamis. Check attendance lang tamya ko to Stephen Hino Depa. Nagapamati pamilya Salido Aguilar sa Isabela kag Vista Alegre. Alin kay Julio Salido sa kay MG Intrina Minoyan Morsia, check attendance lang. Si AG Cabigo nagapaurok-urok man. Bernie Gatcha tamyaw kagid ni Stephen Garcia. Si Kagawad Peter Maymay Noble ara pagapulaw-pulaw po da pamilya ya. Pamilya Magalona kag Borniso sa Barangay Kabug. Alin kay Hamela Magalona Borniso. From Catalan family sa Barangay Granada. Ginatamyo ka mo dira pamilya Catalan. Alin kay John Cesar Catalan. Sa kay Condrado Boy Salido sa araw. Tamyo ka mangyapon ni Julio Salido. Jing Britanya da mayang gabi. Kapaurok-urok pa ho.
Katamyaw aksyon ni Rick sa kanto Pangi. Bugoy kag pamilya Gastil sa Gisa ni Mamaylan. From Jerel Odelmo sang Barangay 3 Bacolod City. Sakay Juan Valiega Magalona. Nagapaurok-urok kid. Toto Ramil Estilo may gabi ha. Sakay Jade Bintora, Lisa Ramos Silon. Pa-check attendance lang. Tamya ko lang dira, may pagpaurok-urok ka. Pamati, Mary Grace Di Diyos Tinosan. Ara siya, no? Pumuluyo sa Barangay Kabog, Pamilya Magalona, Silongga, Agborniso, tamyo ka mo ni Juan Valiega Magalona. Babes de la Torre, may gabida sa imo. Toto Roel Lanawan, si Roma, Antonio Nuno Abuyon, si Aming Lorezo Araman, Edgar Alan Amudja, ginatamyaw ni Junior Amudja, sa kay Madam Grace Fus. Madam, good evening. Halong ka sa COVID, ha. Monitor kami diri sa Dipolog City. Ingagaw puli kabangkalan kay abutan sang lockdown. Sili ni Gerald Babaw. Ay, puwerte do mahuya mataba. Sa Villa Maria sa Division Mansiling kanara sila ni Sultan Divero Garantao pa. Sa kay Babylon 4 Rainier, may gabi. May biyahe ang series Toto Carlkin Soberano, may problema ang series, sige biyahe. Sa kalong-kalong si Primot Ranillo Magbanwa, araw ka purok-urok, bilogya pa pamilya. Aga pamatik isa ton. Si Richard de la Banda, ara siya ka purok-urok ka. Stephen Magallanes, Toto Stephen Magallanes, may gabigid. Uy, sa kay Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ang amon mapisa ng kapitano ka purok-urok ito. Kap, ang gabi na sa imo. San Enrique, akong pamilya, Lugares, Aquino, Samson de la Rosa, Barameda, Ledesma, Gardi, Kagtanan, nga parientes. Alin kay Lumi, Lugares, Di Sousa. Utod ko sa Hong Kong, halong gid kamo sis. God bless. Alin kay Lormilia Lugares. Kay Police Captain retired of Arenato Pamir, may kabigid. Sa kay Safety 9, may gabi. Kay Rod Julan Lazareto. Napaurok-urok sila ho. Toto Bryce, Imar, Mama Nabel, Pamilya Velasco. Alin kay Safety 9. Anthony Hugos, may gabi. Kay Police Major Ramel Sarona and Company, may gabi, sir. Rod Julan Lazareto, may gabi, gid. Kay RM Samson. May na kay Inday Dura. San Enrique. Roda Magbanwa, Sala Carlota. Alin kay RM Samson. Ray Jantan Villalon, may gabi. Sa kay Edgar Alan Amudja, uy, may gabi. Mary Jane Jingjing Diego, may gabi. Renor Gallego, why lockdown sa Bacolod? Hari man nga, hindi ka ba magkabalakaw? Lagay Bacolod, why gina-lockdown niya? Sige ang biyahe. Sige ang supermarket, di ka mga lagko, ng mga mga merkado sa Bacolod, mga pati na sa mga lockdown kasi rado ang baligyaan kay sufficiente diya. Sa mga taga-barangay, puro si Mama na-plug na tayo kamo ni Ray Jantan Villalon. Sa pamilya Lamayo, Vista Ligre, Araw, Jonah, Julius, Tamtam, Pau, Gina, Asia, from Kukoy, Lamayo. Rot, Galero, Solina Pinobes, Pareng Regino Nobes, Inday Alaysa, mayong gabi. Paurok-urokin sila ho. No? Pamati. Belijan Al Fiscar, mayang gabi igid. Kay Joben Casires, mayang lang pagparok-urok. Yen Dolar Ortiz.
Kapaurok-urok Danilo Francisco, tami ako lang Francisco kag si Tera family sa kay tatay Talog. Kapaurok-urok pamati sa Bago City, alin kay Danilo Francisco. Paglaong Village, Mansilingan, kapaurok-urok si Jacob Ravena. Alita Aplon Buen Vieje, gapamati gid sa Aksyon Night Patrol Program. Di man kompleto. Si Glenard Antiportara mana. Franco Villanueva Osorio, Sir Edwin Pinida, sakay Kasi Pisong, Kenneth Valencia, Gerald Babaw, Agustin Barayuga, Naomi Fukuda, Jim Lit Gaitan, Rex Mas Bacolod, Mr. Mrs. Ramon Caglilia Taton, sakay Mr. Mrs. Remo Caclarita Tampipi, Toto Clark dara sa Gardenville sa Division Barangay Tangob, kapaurok-urok ito. Kay Kumari Abilin Zavaliero Agudun, No Big Grace Istuya, may biyahe series Magkabalaka, bala. Lola Consing Purok Durias, Lola Consing Durias, Purok Marang Mandalagan, Urik Suugon Brillantes Family ni Katintin Suugon Brillantes. Rowena Amante watching from Barangay Granada, Istong Biboso, Celine Holmes Arasya, Jocelyn Kalamaan, Tutoy May, Indayone Ferrer Bilaong and Family, RG Sol Roping, sakay pa rin John Kakagamarita Ronaldin Sulinap sa Carlota City, Amado Ladua Jr., sakay Olivia Hulagting, Engineer Arthur Normandy, Joe Arturo Santander, Joe San, Miraflores Cagcuales Family sa Mesicho, Cuba, Inapoy, Kabangkalan City, Engineer Manuel Mawi, Miraflores Cuales, ang Qatar, Bobby Munoz and Family sa Talisay, Mary Grace Sumoa, gapaurok-urok tara sa Morsyaho, si Maymay Alagaban, Araman, gapaurok-urok, Mildred Manait Lanaria, Master Zil, Watski Kay Trujillo, Mildred Lanait Lanaria, Hernel Tenerife, Binji Locsin, wow, Puerti, Ernesto Paul Paranyoda, may gabi, sakay Christopher Elfield, sakay Nonoy, Barbarian Sokita, si Romalba, Aragid, gapaurok-urokid, classmate Merly Dolido Magallanes, Miss and Mrs. Jordan Calves Pamposa and Family, Ariel Orbigoso, sa La Castellana, San Carlos City, Tin Loquinario. Si Michelle Pagontalan Bulgado, Iboni Butcher sa Germany, Gladys Noble, kapaurok-urok. Si Papa Jo Marie, alias Mayang Soninap Senior, tamyaw ka sang taga RG Sol Roping. Alexa Payas, si Kidzi Midiana Camutso, Elizabeth Malaka Gamalada, sakay gapaurok-urokin sila. Hindi ko na malambutan ng iban si kadamo-damo sa naga paurok-urok sa ato, no? Si Nunoy Anotsiar pagani, no? Si Nomeriano Castil, Puerti, si American Dia, pangadukuan ba ito iya ka karaya ba, no? Nunoy manggubat da, paurok-urok pa, pamahati. Balik kita, pagbalik natin, balik report ni Action John Diaz, pagkatapos lang sa ito reportante nga pahibalaw. Ang balitang ito ay Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick.
This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio!
What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato papalakat may kapit dira kay Mike Jan Sebas. Isa pa madulang COVID man. Pangamuyuan tara ni madulang COVID toto Mike. Mr. and Mrs. Ernie Encarnado and family, happy listening. Balikan ko si Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon dyan sa balik report. Dyan, please come back. Isa ka bypass operation ang ginpatigayon sa mga kapulisan sa police station number 2 kay nagilamang sa hapon sa area sa Porok Tilapia sa Kopinisang Barangay Tres naman sang Bacolod. Ininadakpan ang ginkilala kay Mark Lawrence o Ongada, residente mismo sa amuman nga lugar. Sa Police Major Sherlock Gabana isang police station number 2 na naglawig-lawig na gidman ang ilang monitoring ang ginpatigayon at bangotok dari kay Ongada kay nagilamag sa na positibo ilang mga ipatigayon bypass operation sa rin na-recover dari sa resort ka control sining nadakpan isa kadako pito tanan ka mga palava o kon ka mga elongated plastic sachet itong suspected sabutanan kinabulobanta man inin nagabalor 46,000 ka pesos. Ay doon ka ma-improvised tutor ka may traces ang suspected subut. Isa ka improvised scoop. Isa dili ka gunting action erect. Isa ka aluminum box. Pandos ang transparent plastic sachet. Ang mga needle o kung halo pag inaksyon may nakuha man dali. Kaya is 200 pesos sa kwata bilang mark money nga na-recover dali sa result ka control sininadakpan. Isa ginakamit bilang seat level individual. Karon para yung pang monitoring kagang surveillance sa mga kapulisan sa posible pag inabi mga koneksyon sining nadakpan aksyon na Eric. Anyway, itong isa bala ka 62 years old na Australian national nga nagikog sining nga kapi. Dili sa area sa barangay Sipania sunod sa Bacolod aksyon na kaya of course sa morging rado sa punerarya ining bangkay sining 62 years old nga biktima aksyon na Eric. Tapos dali gimbuno iyang dughan initially gamit ang kolonyal na bala. Pinagsalop, pinagsurari kagito na naman siya kamatayon. Investigasyon sa kapulisan padayon pa sa mo sinadrang insidente. Wala man sila kinabalikilan dito ako na naman nga foul paper na nakadibente pa sa pinakama statement kay ilaman nga matipon. Tandaan mga kakson nga isa sa unasad sa pagtugas sa bulletin sa panlawas sa mapaguyan ko ng pagdubo sa autonomy function ang mahigko nga kolon kang indinegular nga pagpagwas ang higko sa panlawas sa may dako nga papel sa pagpagwas ang autonomy function ang dapat imon safety kinamang papaskagon kagpasan nyo gon ang inyong immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit isang Superfiber. Superfiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan ang pangit na makaksyon. Magpakal na sa Superfiber patinuan ng inyo naman nga colon. Rekta sa patol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patol sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Salamat John Abet kabugusan nga pagpakalagad Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon balik ini buwas Biyernes. Sugod alas 10 tubto balas 11. Ato sa nga patrol lang yun at reporter sa action nga napalagad gano'n kami sa reaksyon Stephen Presquito, Percival Villamor, Nonoy de la Cruz, Roger Gotiv, John Diaz, Action Papanik Sunta mga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center Action Eddie Daboso, Kak-Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Campaner with IT Expert, J.M. Baikin, Transmitter Control Tower, Barangay Talong, Sunod sa Bako, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, Back to Back, Security Guard Rene Cordova. Sa kasama Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Structure Action Rex Cantong, ang nilagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng sigiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa pagtulog ba pangamuyo. Sa inyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako. Dala kami ng korpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.